Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Isang patay kag duha ang pilason sa kinasiling nga ambush nga nagluntad sa Banwa sang Calatrava kaina sang aga. May mga impormasyon man nga nabato ng PNP nga antes natabo ang ambush may naglupok anay nga landmine. Sa sining nga video, makita ang pagkarga sa salakyan sa isa ka katapo sang Calatrava PNP nga pilason kag dugon. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office, isang patay kag duhang pilason sa natabo nga pag-ambush sa mga katapo sang Calatrava PNP mga alas 9 kaina sang aga. Ang mga pulis ang magaresponde kuntani sa kaso sang pagpamatay sa duha ka mga persona sa sitio Ikogon, Barangay Minapasok sa Banwa sang Calatrava sang kagabi. Sang hinali lang nga gin-ambush sila sa ginapatian katapo sang NPA sang ila na nga ginkadtuan ang lugar kaina sang aga. O galing may mga impormasyon man karon nga nabato ng PNP nga landmines ang nalapakan sa mga pulis nga naglupok nga nagresulta sa pagkapatay sa isa nila kakaupod kag matapos magsigabong natabo man ang pagpangatake sa ila sang NPA. Yara pang PNP nga nagapangusisa sa area kag natalana magapagwa sang opisyal nga statement angot sa natabo. Ang mga nagkalasamaran nga mga pulis ang ginpangdala na sa ospital.